Tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, ako ang siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok na puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin, lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pa prinsesa. Puso ko, katulad ng ginagawa mo, prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman
pahiring ang luwas sa aking mga mata. Ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Pumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way, our love is always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I
singil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit rumabhaw. May ilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, magmamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo
the Philippines. We are the PBS, the NBN, the PBS, Bomboradio, Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo sa sining bagong adlaw nga ginpugay sa aton sang aton Ginoo. Subong nga adlaw aton ginapadunggan si San Bernardo, abad kag doktor sang aton simbahan. Si San Bernardo natawo sa isa ka pamilya nga dungganon sa Pransya sang tuig 1090. Sa edad nga 22, sang kahadlok sa pamaagi sang kalibutan, nagsulod siya sa Cistercian Monastery sa diin iya inigin reforma sa paglipas sang panahon. Si San Bernardo nangin kasangkapan sa pagdala sang kapawa sa Europa. Paagi sa iya, ang Ginoo nagpahayag nga ang sinsero nga pangamuyo, paghalad kag pagdebosyon ang magadala sang makatilingala nga hitabo. Tungod man sang iya mga sinulatan na hanungod sa mahal nga Birhen Maria, gintawag siya nga Marian Doctor. Ang pangamuyo nga memorare, isa sa mga pangamuyo nga iya ginhimo. Namatay siya sang tuig 1153. Ang Ginoo nagpuno kay San Bernardo sang espiritu sang ihibalo, kag siya nag-alagad sa banwa sang Dios nga napun-an sang bug-os nga kaalam. Mangamuyo kita. O Diyos nga amon amay, imo ginhimo si San Bernardo, abad, nga magsanag kag magdabdab sa kakugi sa kaayuhan sang imo Santa Iglesia. Paagi sa iya mga pagampo, itugot nga kami man magdabdab sa amo nga balatyagon, kag magkabuhi subong mga anak sang kapawa. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 23, versikulo 1, tubtub 12. Dayon si Jesus nagsiling sa mga tawo, kag sa iya mga gintutunan. Ang mga manunodlo sang kasuguan, kag mga Pariseo, nagapungko sa pulongkoan ni Moises. Gani himoa kag tumana ang tanan nila nga ginasiling, pero dili pagsunda ang ila ginahimo. Kay nagawali sila, pero wala nagabuhat. Nagabugko sila sang mabugat nga palasanon, kag ginapapasaan nila sa mga abaga sang mga tawo. Apang hindi man sila gani mag-alsa, sang bisan isa nila katudlo sa pagbulig. Ginahimo nila ang tanan nila nga buluhaton, sa paagi nga makita sila sang mga tawo. Malapad nga sulodlan sang dinalan sang kasulatan ang ginabugkos nila sa ila mga agtang kag mga butkon, kag malagba nga mga pliko sa sidsid sang ila mga kunop. Luyag nila nga hatagan sila sang pinasulabi nga pulongkoan sa mga sinalosalo kag sa mga sinagoga. Tamyawon sa mga balaligyaan kag tawgon sa mga tawo nga manunudlo. Apang dili kamo magtawag nga manunudlo, bangod isa lang ang manunudlo ninyo, kag kamutanan magulutod. Hindi man ninyo pagtawga nga amay ang bisan sino sa kalibutan, bangod isa lang ang inyo amay, siya amo ang yara sa langit. Hindi man kamo magtawag nga pangulo, bangod isa lang ang inyo pangulo, siya amo ang Kristo. Ang labing halangdon sa inyo, manginsulugon ninyo. Ang nagapakataas ang iya kaugalingon, pagapaubuson. Kag ang nagapaubos ang iya kaugalingon, pagapataason.
Mga utod kagabihan, aton liwat ginaabi-abi si Reverend Father Angelo Ansula, Parish Priest ng Our Lady of Peace and Good Voyage Parish, Airport Subdivision, Bacolod City, Diocese of Bacolod, para sa iya pagpaambit sa aton sang iya nga reflection sa aton ebanghelyo sa sininga adlaw. Mayong aga kag welcome liwat sa aton programa, Father Joji. Mayong aga, Sister Ninya, mayong aga sa aton nga mga tagpalamati. Ang aton santos nga ebanghelyo nagapahayag sa aton kagaluyag ko i-share sa inyo duhalang kabagay. Ginahambal nga the best method of teaching is the action seen by the children, not by the words spoken by the parents. Ang pinaka-best kuno nga pagtudlo sa kabataan ang maayo nga buhat nga makita sang kabataan sa ila ginikanan, hindi ang ila nga ginasaway, ginahambal, nakisa hindi man makita sang ila kabataan sa ila nga pangginawi kag sa ila nga kabuhi. Amuning una nga matahom pamalandungan naton kay sa santos nga ebanghelyo ginahambal ni Jesus nga sundon naton ang mga maayo nga binuhatan sa mga Fariseo, pero hindi naton pagsundon ang ila nga ginahambal. Kay lain ang ila ginahambal, lain man ang ila ginabuhat. Kag amo na ang ginaagda nga pamalandungan no sa aton nga pagpangabuhi nga kisa mayara nga split sang aton nga panghuna-huna kag sa aton nga aksyon. Lain ang aton ginahambal kag lain man ang aton nga ginabuhat. Sa aton pagpangabuhi sa aton nga pagtuo kisa klaro sini katama kanami sa aton magsimba, magluhod-luhod, magpangamuyo kag magpatigayon sa mga debosyones naton. Pero pagpauli naton sa aton tagsa kapanimalay, ano ang aton relationship, ano ang aton kaangtanan sa katapo sa aton panimalay. Kanami sa aton magpangamuyo, magsimba, magluhod-luhod, pero ang aton pangginawi dira sa aton opisina, ang aton nga negosyo, ang aton nga kaangtanan sa aton isigatawo, kisaway managasanto sa aton ginapangamuyo kag sa aton pangginawi, labi na gid sa sulod sang simbahan. Ang luyag ni Jesus ipaalinton sa aton mga kauturan nga kung ano ang unod sa atong tagipusoon, labi na gid nahanungod sa atong pagtuo kapag kilala sa Dios, ibutang naton sa buhat, ipakita naton sa maayo nga kabuhi naton dira sa aton isigatawo. Kag amo ning ginahambal niya batok sa mga Fariseo. Kay manami maghambal sila kag malawig ang ila nga mga hambalanon, pero hindi makita sa ila nga buhat. Sa aton nga pagpangabuhi bilang Kristiyano, ang pangagdas ng Ginoo sa aton nga mangin buhi kita nga saksi sa aton pagtuo dira gidya sa aton maayo nga buhat para sa aton isigatawo. Ikaduha, sa santos nga ebanghelyo gina-define sa aton ni Jesus ang ginatawag leadership. Kung luyag kamo mangin pangulo, dapat mangin suluguon kamo sang tanan. Mangin suluguon bot silingon nga gina-define ni Jesus sa aton nga ang leadership is all about service, love dira sa aton isigatawo. Ang kalibutan naga-define sa ginatawag leadership in terms sa ginatawag naton control, in terms sa ginatawag naton power, in terms sa ginatawag naton dominion, in terms sa ginatawag naton authority. Kag ang gahom no sang kalibutan na sentro lamang no sa kinahanglanon sa mga lideres. Why sila nagatanaw sa kinahanglanon sang katilingban, sang kabukusan o kon sang katawhan. Kag ginagamit nila ang ila autoridad, ang ila nga gahom sa paglupig kag papumintaha dira sa ila mga sinakpan. Si Jesus naga-define sa aton, nagatudlo sa aton nga matudtod nga pagkapangulo na pasad sa pagserbisyo kag pag-alagad. Matahom ini nga ehemplo sa Ginoo sa katapusan nga paniyapon
ginwagkos niya ang tualya, ginugasan niya ang tiil sang iyang mga gintutunan, kag nagsiling siya sa ila, kamo nga ako nga inyo pangulo, naghugas sang inyong mga tiil. Kamo dapat maghinugasay man sang inyong mga tiil. Ginpakita ni Jesus sa iya mga gintutunan, ang iya pagka-leader, isa ka leader nga wala nagakontrol, wala nagagamit sang gahom, isa ka leader nga nagaserbisyo kag nagaalagad sa kinahanglanon sang katawhan. Siling sang Ginoo sa mga gitutunan, maghinugasay man kamo sa inyong mga tiil. But silingon, mag-alagaray kamo, magserbisyohanay kamo. Kag amo ni siguro ang ginaagda sa atong pamalandungan sa aton santos nga ebanghelyo. Ngang tagsa-tagsa sa aton, mangin dapat magserbisyo kag mag-alagad sa kinahanglanon sa isa kag isa. Kag hindi naton paggamiton ang aton gahom sa pagpamintaha, sa paglupig, kag pagguba sa aton isikatawo. Kay ang matudtuod nga leader, isa ka leader nga nagahigugma, nagasakripisyo, kay nagahalad sa iya kagalingon para sa kaayuhan sang katawhan. Madamo gid nga salamat Father Juji sa pagpaambit sa amon diri sa kahanginan sang imo reflection. Kaupod ang tanan naton nga mga listeners and followers sang aton programa sa pagpamalandong sang pulong sang Dios, kabay nga aton tinguhaon nga ang pulong nga aton nabaton mangin inspirasyon naton kag kusog sa pagtuman sang kabubuton sang Dios, kag ipangabuhi ini kag panaksihan sa aton mga buhat paagi sa paghatag sang aton panahon, ikasarang kag talento sa nagakinahanglan sang aton bulig kag presensya. Para sa mga deboto ni Padre Pio, kamuamon man ginaagda sa pagpangamuyo sa iya relic nga nahamtang sa Padre Pio's Chapel sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish, Airport Subdivision, Bacolod City. Sa liwat, madamo gid nga salamat Father Juji kag hasta sa madason nga semana. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Paulines Media Center, Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.